Bilang mga katawan sa Ginoo, aton responsibilidad, aton obligasyon ang pagbulig sa mga nagakinahanglan para mabatyagan nila nga ang Dios gugma kag nagatatap sa tanan. Ang pagtuong subong, simanal nga paghusiza, pagreview, pagtuon o kon pagtungkad sa ating leksyon sa eskwela, sa batika. Ini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa atong iglesia diri sa Central Philippine Adventist College, diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Isa ini kay Ilonggo o kon hiligay nun nga version sa aton weekly Sabbath School Lesson Review. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang masunsun nga host sa sining programa, ang Pagtuong Subong. Kagupod na kon ari mga kauturan na nasubo kami nga ang isa namon nga tani magid-upod namon subong diri sa pagdiscuss. Hindi siya kaabot mga kauturan sungod sa kakulian. Gani kami na lang nga duwa sini ni Sir Matt Ligria. Originally halin siya sa Kalinog, Iloilo. Ari siya sa buong diri sa CPAC kay nagakuha siya sa kurso Bachelor of Theology. One day, mahimo man siya pastor katulad na kon. Sir Matt, mayong adlaw sa inyo. Mayong adlaw, Pastor, kag mayong adlaw man sa aton nga mga kauturan nga nagasubaybay sa aton. Kag sa subong hapon, ululupod kita sa pagtuon, sa paghanas, sa sining pagtulunan nga magapadasig sa aton sa pagmisyon ilabi na gid sa mga nagakinahanglan. Yes, thank you gid Sir Matt. Aton na naiduko ang aton mga ulo, mga kauturan sa pagpangamuyo. Sa sining nga tiyon, yari kami Ginoo nagapalapit sa imo. Gamita kami nga ini nga mga diskasyon mangin kahalamutan kag acceptable sa imo nga tubangan. Agod nga ang amon mga kauturan, mga kabiyanan nga nagapaabot sini nga programa mabenefisyuhan. Salamat gid sang balaan nga espiritu nga magapatinaw kag magapahangop sa amon sang amon dapat pagahangpon sa sini nga leksyon, sa sini nga simana. Sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunobos. Amen. Yes, Sir Matt, ang aton sadsaran nga teksto. Ang aton sadsaran nga teksto makita sa sinulatan ni Mateo kapitulo 25 bersikulo 40 kag nagasiling kag ang hari magasabat sa ila sa pagkamatuod nagasiling ako sa inyo sa bagay nga ginhimo ninyo ini sa isa sa sanglabing kubos sining akon mga utod ginhimo ini ninyo sa akon. Amen. Amo na mga kauturan katinggas kadalom sa aton sadsaran nga teksto nga kung ano man ang aton nahimo labi na gid sa mga hindi makasarang sa pinakaubos naton nga mga kauturan aton ginahimo ina sa Ginoo. Sir Matari na kita sa lesson 8 para sa Nobyembre 18 tubtob Nobyembre 25. Sa English ang title sa aton nga leksyon Mission to the Needy. Ang ato na ibalan, Sir Matt, sang ligan nato nga mga pagtuon, nga isa sa mga karakter sang Ginoo, amo ang misyon. Ang karakter sang Ginoo may gugmaon siya, matinatapon, mapinalanggaon, mapinaobson. Isa ini ang pagbulig, ang pagmisyon, pagpaibalo sa katawan sang iya pagka-Dios. Kag subong nga simana ang aton nga tunan, amo ang aton misyon sa mga kubos, sa mga nagakinahanglan. Yes. Kag ang tao may apat ka mga dimension. O nga dapat naton man dapat ba naton nga ibuligan because may mga okasyon nga ining apat ginakinahanglan sang tao. Of course, ang physical need, ang emotional need,
ang financial need kagang social needs. Yes. So, amo na siya ang aton. Ano pag hindi mo natulupangdan sa aton na introduction? Diri pastor sa may aton nga introduction sa aton nga lesson, sa ginhambal mo gani kag ginang aton Dios missionary God siya. Yeah, oo. Kag akon nga nabasa, aton man nga mabasa sa may Old Testament nga ang Dios sa pagdisenyo niya sang tawo, wala niya pastor na belong o kun wala niya nadala ang pagkapagpigado. Kaya ang Okay. Ginoo naton manggaranon, Yes, yes. sa pagdisenyo sa pagtugan niya sang tawo, ang tawo supposed to be nga magpangabuhi siya nga manggaran, siya amo Yeah. ginhambal niya sa may Matawhay. matawhay nga klase kapag pangabuhi. Pero nag-abot sa punto nga may ara nga mga tawo nga nag-umwad, may ara nga nagpigado, pastor. Yep. No? Then tungod nga ang Dios naton manggaran, nakahibalo akuya kita, sigurado kita nga makasarang ang Dios mag-provide sa kinanglan sa mga nagakinanglan. Pero abi mo pastor ang manami, ginhatagan kita ya sang Ginoo sang opportunity Amen. nga mangin kabahin sa sining mission nga iya nga ginano sa aton nga ginhatag sa aton. Of course ang Ginoo maka-provide sang kinanglan ina, pero gusto sang Ginoo nga mangin kabahin kita sa pagbulig sa mga nagakinanglan nga iya. Ay kanami mga kauturan, and that's correct. So that's our lesson for this week. Mga kauturan silang ni Sir Matt, ang Ginoo manggaranon, pwede siya makabadjek yan. Pwede siya makaulan para sa pagpaulan niya sang mana. Galing kay ti gusto ya nga kita nga may nablessingan, gusto man kita nga mag-share. Agud to, isa sang rason nga ako nakita, Sir Matt, nga ang ina ang karakter sang Ginoo mangin aton man. Because sa pagbalik bala sang Ginoo, hindi ang tanan liwaton niya. Oo. Ang aton nga pagkalaway, ang aton nga pagka kung ano man ang aton deformities liwaton niya, except nga hindi ya maliwat aton karakter. Gani amo na nga gusto ya nga i-develop inang karakter sa hindi pa siya magbalik. And that's it. Kag diri bala pastor nakita ko nga wala niya naga-matter kung ano ang aton nga ginabulig. Wala niya naga-matter kung paano naton siya buligan, kundi ang naga-matter diri kung paano naton ipakita ang aton pagkabalaka. Balaka. Oo, sa isig naton Yeah. kapareho. So it is not the amount, it is not the material thing, okay, and then it is not when and how, pero ang punto diri nga kung paano naton ang aton kabalaka sa mga tao nga nagakinahanglan. Okay. Ari sa aton nga Sunday nga leksyon, the faith of friends. Nakita ako diri, Sir Matt, na damo naman nga wali na wali ko sini. Nga isa sa nga ako natalupangdan diri, inibala ang paralitiko. Nga gindala sa iya mga abyan. Isa di sa nga ako nga nakita, ang ining paralitiko, daw wala bala kinahanglan. Wala siya, daw bastante lang siya nga, amo lang na siya. Pero ang iya mga abyan, nabalaka sa iya. And that's the point sa aton nga leksyon. Nabalaka sa iya. Nga there is an opportunity for him to be healed. Pero siya, sustento lang siya, okay lang siya na. Pero ti ang iyang ginikanan, ang iyang mga abyan, iyang mga parente, iyang mga utod, has that kind of concern nga possibly there is a possibility gani gindala nila dito sa tubangan ni Kristo. Kag ginlower nila. Ang akon pamangkot, Sir Matt, ano ang reaksyon sang Ginoo sang pagpaubos nila, pagtunto nila halin sa atop diragid sa tubangan ni Kristo. Kay gutok ang balay mo ti dito sila ngagi sa babaw. Kung kita bala pastor no, mambalgi kita nga ang Ginoo ya daw na amaze sa ginhimo sang iya nga mga abyan, no. Tungod hambal mo gani kagina ang iya mga abyan amo gid ya ang nagpangita sang pamaagi nga madala ining paralitiko sa kay Jesus Christ nga maayo siya. Pero abi yung pastor nakita ko diri gusto ko nga highlight bala ang tinaga nga friends. No? Paano na lang bikon wala siya sang abyan? Again, that's correct. Kay ako sa imo nga ano pastor hambal kagina nga daw kontinton lang siya. Pero Yeah. ako may nakita ako pastor nga isa ka point nga basi wala di siya sang pamilya. Magani. Nga basi wala di siya sang mga sanghimata, wala di siya sang ginikanan. Kag Yes. hindi niya mabuligan ang iya nga kaugalingon tungod nga paralitiko siya mo. Kag ara ang iya mga abyan, kag ginhambal diri sa aton lesson pastor, nga ang iya mga abyan
nag-took responsibility to care for him. Meaning, magamba kita nga care, sila gidya ang nagasagod, Mangita idea. nagapakaon pastor, Oo. nagapaligo sa iya, nagapaili sa iya. Kay wala daton nabasahan nga may ara siya nga parinti nga nagaano. Ti kun wala siya sang abyan pastor, paano na lang siya? Yeah. Amo ni sa aton nga pagpangabuhi no. Paano ayhan ang kabuhi isang tawo kung wala siya sang abyan? Yes. Kag sa aton palibot pastor, may ara mga certain individuals nga wala sila sang abyan. Kag sila nagakinahanglan sang abyan. Yes. Pasalamat kita mautod kay may mga pamilya kita. May mga kabataan kita nga nagkakabalaka sa aton. May mga ginikanan kita. May mga utod kita nga nagkakabalaka sa aton. Ang kalain lang kung may ara nga mga silingan naton nga daw wala gid sa mahimo. That's why ini nga paralitiko daw okay na lang siya. Anyway, wala man ko sang parente o man ko. But ang apat ni ka mga abyan niya, kung pila man ni ka mga abyan nila, naghatag, nag-open sang una-una sang tao nga there is still meaning to life. There is still reasons to live. Na. Wala gid sila pastor na give up mo. Siguro mambal kita nga siguro naghambal yung paraliti ko. Pabayin na lang ko, okay na ako, makatay naman lang ko. Kay ining paraliti ko, pastor daw, I think daw 38 years ini siya Yes. nga nagahigda na lang. Siguro wala na siya sang hope, no? Pero tungod sa iyang mga friends nga ini, wala sila na give up. Amo niya, pastor, ang tuod-tuod nga abyan. Yes. Nga tani sa aton bala bilang mga katawhan sang Ginoo mangin matuod-tuod man kita nga abyan kag ang isa sang manifestation sa tuod-tuod nga abyan hindi kita mag-give up not until nga madala naton ang inang abyan naton sa tiilan sa naton nga Ginoo. Mayara man ko nabasahan, Sir Matt, nga ang matuod ko nung nga paghatag, inang hatag nga nagsakit buot mo. Kay tani imo pa na ginhatag mo. Pero ang imo nga ginhatag nga bali extra na hindi mo na kinahanglan, hindi ko na matuod nga hatag. Kada wala sa sakripisyo. Kay wala sang sakripisyo. Kay ang real giving is like the giving of God, of Jesus. Nga wala na sang iban nga anak ng Dios. Ginhatag ya ibong tong anak mo ng 1:3:16. So grabe ang paghatag ya sa ibong tong anak. Kay sakit gidya sa kabubuton sa kamay. So the real giving is the one that you are hurt. Sakit sa imong kabubuton kay wala na, kay ginhatag mo. Pero ang imo ay ang sobra na iya nga hindi mo magamit. Wala aboy lang na iya when there is no meaning to it. And that's it. Kag isa pa gid nga ako nakita diri mga utod sa aton nga leksyon sa Sunday nga ang ano ni si Jesus nakita iya ang motive sining mga abyan. That's why nga na-amaze siya kag nagano siya na nalipay siya nga these people naghimo gid sang extra mile to do that certain mission. Ang pagtuo bala pastor sa mga abyan niya sang uri naka-adapt ining iyang ang paralitiko sa pagtuo sang iyang mga abyan. Kay of course nagatuo ang iyang mga abyan nga maayo siya sa kay Jesus. Then sa pag-abot ka Jesus, paghambal Jesus iya nga bangon ka, tindog ka, wala na siya nag-question. Wala na siya. Ara naman ang pagtuo sa iya. Yes. Meaning once nga na-encounter naton si Jesus, once nga madala naton ang aton utod o kun abyan nga wala pa nagatuo, ma-encounter niya si Jesus pastor, magatubo gali ang iya nga pagtuo. Amo na sir matang kanami. Basta dalon ta lang. Sa tubangan ni Jesus. Bahala na si Jesus. Kaya makita nila ang diferensya kung sino si Jesus. Kay sini, wala ni siya pagtuo, wala ni siya kakinanglan. But at the time he saw Jesus, nagliwat ang iyang perspective. Amen. Yes. Ari sa Christ method alone. Ano ni Sir Matt? Ang punto diri nga aton mga talupangdan. Daw nakita ko diri pastor sa ginpakita nga sa mga example bala diri sa may paralitiko sa Lucas 5 ang diriya sa may Juan 5 ining isa man ka paralitiko man ni pastor no 38 ka tuig nga nagahigda dito sa may Bethesda niya. sa Bethesda naman dito no ang ining paralitiko sa Lucas 5 may mga abyan siya pastor nga nagdala siya sa kay Jesus. Okay. Ining paralitiko sa may Juan 5 wala sa sang abyan. Wala abyan. Kay naghambal gid siya sa may verse 9 dira sa John chapter 5, pamala I have no friend to help me. Yeah, I have nobody. Wala naghulat siya didto paso sa 38 ka tuig
nga mag-ayo siya kung makatandog siya sa tubig, makauna siya makaabot, pero wala siya sang abyan, I have no one siling niya nga makabulig sa Yes. akon. Ti amak mo na pastor nga paghulat, pero praise the Lord kay ara si Jesus. Si Jesus amo ang naging abyan sa iya. Yeah. No, kag si Jesus ang nag-ayos iya. Kag makita naton nga si Jesus, ang whereabouts ni Jesus pastor, daw hindi gid naton makita nga ara sa mga sadya-sadya. Wala sa dito sa diskuhan, wala sa dito sa kundiin man nga mga sinadya-sadya, kundi nga oftentimes makita naton si Jesus sa lugar nga kung sa diin may mga nagamasakit, sa diin may mga may ginagutom, so diin may mga tao nga Yes. pigado. Ang pamangkuto naton sa aton kalingon, sa diin kita masangi nagakadto. Yeah. Kanami. Kaya sa pagid nga ako ng talupang daan, Sir Matt. Ini ang Paul of Bethesda. Oo. Adlaw ni nga Sabado. Naglagaw si Jesus during the Sabbath. Oo. Kung kaya sa bala kita, bala kontentido lang ta nga adlaw nga Sabado, papipipi lang. Puway-huway lang ta, oo. Papungko, pamati, patuyo, pauli. Dawa mo lang ng aton. But, ari ang isa ka ehemplo nga ginatag ni Jesus. Nga even during the Sabbath day. And it is even the best time to tell everyone of God's love. Kaya iti special nga adlaw na mo. Siling sang Ginoo ang adlaw nga nagpaway ginhimo para sa tao. So, when we do mission, especially during Sabbath, doble ang aton nga nahimo. We are trying to emphasize the sacredness of the Sabbath and the character of God of doing mission. So, kadamo to sang masakiton, Sir Matt, dito sa Pulobitis na. Pero sa imo ginambal, lain siya. Kaya tong iba niya, may mga alalay to, may mga friends to. Iniya nakita ni Jesus Wala nga din alone siya, nan. So kanami isang Ginoo nga makitaan niya ang needs sang tao. That's why siya gid gani nag-offer. Choy, gusto ka mag-ayo. Di mo tong sabat nga, Sir, wala ko sang abyan, wala ko sang maghaboy sa akon kung magbukal ang tubig. Oo. Siling ni Jesus, okay, sige, tindog. Wala na siya nagduwa-duwa. Tumindog siya, mga utod. And that's the point. Ang Yes. method bala ni Jesus, pastor, nga wala si Jesus nagtidirto sa ila balay, nagpamanday, kag maghulat nga may manawag nga Jesus, mangayo kami sang bulig, kundi ang iyang ginaobra, nagalakat gid siya ya. Meaning nagapangita gid siya sang opportunity si Jesus nga makabulig, nga makamisyon sa mga labing kubos natin nga kauturan. Proactive. Amo na ang kanami. Ang proactive ang ministry ni Jesus. Siya mo ang nagagawa. Hindi kay pareho ba lang arak lang sa iyong opisina, manuktok, amo na pagbulig mo. Pero siya is the one getting out. Kaya amo ni adlaw nga Sabado nagwa siya. Kag ti ari di may lima diri ka mga steps kung paano kita maghimo as Christ method. Okay, number 1, magwa kita, mingle with people, know their needs, and then pakita naton ang atong simpatiya, and then ang third is aton ihatag ang ilang kinahanglan. Damo tong ginhimo yan, Choy, gusto ka magayo? Okay. And then winning their confidence. Kay ato nga paralitiko, Sir Matt, sa tapos na ayo, gawpod-upod to sa kay Jesus. Gasunod-sunod sa kundiin. Kag magsiling, uy, naayo ko tungod sina sa iya. So, siya nag-testify. And then, ang last, okay, at least, nabuligan naton sa papalapit naton sa ila. Yes, why nagkikita damo nga time? Ano ni Sir Matt ang Tuesday? Ang mga case ng mga refugees and immigrants. Ang mga refugees kini pastor nakita ko blagin ako naging basa. Amo ni sila gali ang mga tawo nga na-force sila nga magbaya sa isa ka duog tungod nga hindi sila safety or whatever nga reasons due to hindi maayo nga circumstansya amo siya nga nangin refugee sila. Kag of course kung refugee ka pastor nagakinahanglan ka siyang shelter. Okay na lang ka sang bulig. Akon bala nga ginangot la pastor nga ang spiritual refugees. Okay. May ara sa mga sa aton churches nga may mga spiritual refugees man kita nga kauturan. Nga kon sa diin blam, they were forced to leave the church, bayaan nila ang church tungod sa mga sirkumstansya nga nagakatabo sa church. Meaning, kung kisam, ang cause sang backsliding, amo ang mga kauturan o kung ang church mismo tungod nga
hindi wala nangin shelter ang church sa mga refugee Yes. na kauturan. Kanami sina That's sir. why kung kaysa Yeah. the pastor, ang mga kauturan, always nila mabatian sa churches, sa mga sermons, ang grasya sang Ginoo, ang gugma sang Ginoo, ang pagcare sang Ginoo, pero sang time nga kinanglan na nila ina, Wala. hindi na nila ma-experience. That is why nga tungod sila, naga-refugee sila, nagapalayo Nagawa sila, sila. nagapangita sila sang shelter. Yes. Kagti ina ba kanami sa imo ilustrasyon Sir Matt. Nga ining mga aton bala mga kauturan nga wala na nagasimba, mga refugee na sila. Actually mga refugees na sila. Kay wala na sila kadtuan nga iban. Hindi kabalo sila yang ang ari sa iglesia amo ang matuod. Ang aton arang kamaturan. Tigaling kay daw hindi sila komportable sa pag mingle sa aton dira sa sulod sa iglesia. So nagwa sila. Hindi sila magadto sa iban. Gani wala sila kaladtuan. Dira lang That- sila, o, dira pero lang wala sila. na sila naga-church, Wala, wala na sila oh. nagasimba. They are considered refugees. Oh. So amo na mga kauturan kabay pa nga aton man i-extend ang aton nga pag kabalaka. What is important right here is not the amount, is not the material things, but ang aton kabalaka, ang aton concern sa ila mga kauturan. Yes, ano pagid? May ara bala pastor pagid nga syempre damo-damo kita sa mga program sa church naton as a whole no. Pero wala pa ko sa nakita nga ang focus is backsliders sa aton church. Amen. Kay kita daw nagka-focus kita pirmi sa pagpangdala sa mga bag-ong kalag sa aton nga church. Pero wala gid naton ambot na basi na notice man ni naton nga wala nagadugang ang attendance. Meaning may kulang. Adlaw-adlaw or every month or every year damo-damo kita sa baptism pero the same man sa gyapon ang attendance naton. Meaning to say pastor, ang mga nag-backslides nga ini nga wala man nag-transfer sa iban nga religion dira man sa gyapon, may something sila nga wala na meet sa church naton. Kag isa sina pastor ang wala nila na feel ang belongingness. Amen. Correct kina. Nga amon to ambal mo kina nga grabe magwali, grabe magganuni pero hindi man makita sa buhat. And that's correct. That's why daw hindi nila ma-reconcile ang aton ginahambal versus sa aton ginahimo. Yes. Ang mga immigrants, mga kauturan, amo naman na mga immigrants na nagkadto na sila for the reason nga gusto nila nga nga Na-migrate Oo, kay tisela dito do hindi manami. So nag-silo sila sa isa ka lugar hoping and thinking nga ma-improve ang ilang pangabuhi, ang ilang status sa material, sa social and physical and even spiritual. Mga kauturan, isa man na nga aton dapat talupang doon man. Okay. To help the hurting, bawa rin na. Ano ni ang hurting inabalang na heart na sila, struggling. Yes. Pastor, mabudlay abi mag-identify sang tawo nga na-hurt. Not unless nga may connection ka sa iya. Yes. Hindi nato abi mabalaan nga ikaw pastor na hurt ka kung wala ako sang relasyon sa imo. That's why nga ang ano pagtawag sina ang ano ni Jesus Christ ang iyang method ni Jesus Christ no makipagmingle anay o kung mag-create anay sa sang isa ka relasyon sa tawo nga ina. That's The same correct. is true sa aton pastor. Abi niyo ang mga cases na bala sang suicide pastor. Ang mga tao, ako nagapatigid, ako yung ang naga-suicide nga tao, hindi na sila gusto mang-suicide. Hindi gid no. Pero, Hopeless. amon lang na ang nakita nila nga pamaagi, amo to maka-escape sila sa problema. Maka-escape sila sa hurt nga ina. That's why nga, kinanglan gid yan naton pastor, nga maka-create kita sang isa ka relasyon sa aton kauturan, sa aton neighbor, nga iniagod to mabalaan naton kung sila bala na hurt. Kaya hindi kita kabalo kung anong himuon naton si ila, kaya wala ta kabalo kung anong kinanglan nila. That's why nga kinahanglan gid amo diri nga ginhambal diri nga to truly help others we need to become aware of their needs. Yes. Kag ang mangin aware lang kita sa ilang needs pastor ina kun may friendship kun kilalahay kita. Yeah, and relation has been established. Alangan man na siya pastor maghambal nga nagakinahanglan ko sang amuni kun wala ka mo kilalahay, hindi ka mo kilalahay. Kuya man na Kuya siya. man na siya. Oo. Oo. Ang counseling bala kiti ka Mr. man ko sa pastoral counseling for several years. Ang akong ginag-emphasize sa estudyante, Sir Matt, nga kung ako lang tagaan meaning sang word nga counseling, isa lang ka word meaning
sang counseling, ang akon nga i-meaning sina is relationship. Kay hindi ka ka-counsel kung wala ka relasyon. Uy, hindi ka magsiling nga, kadto ko to sa plaza, may nagahibi to dasig dito, dasig diday, counselan ta ka. Hindi gina siya because wala pa siya sang trust Trust, no. sa imo. Kinahanglan nga sa relationship, butangan gini mo, establish mo ang trust and confidence nga magpati sa imo. That's why ang mga nobyahanay, bikan anong hambal sa nobyo, patiw na sa nobya. Ang hambal sa nobya, Nobya, patiw na sa nobyo. nobyo without any kwan. Because ang relationship, ang trust, nag-ara na. And that's it. So, ang misyon diri, Sir Matt, nga ako nakita, parehas ang misyon ni Jesus, nga we have to go out. Mingle, look for people, nga nag-ano ni. Kay kung ara lang kita dira sa aton balay, sa aton nga comfort zone, we will not be able to see these people. Di kay kung hurt sila, pastor, alangan man na siya Sila manuktok to sa makadto, imo. oo. Pastor, tumado. Oo, amo na siya. Kung bisan wala kang kilala sa iya, alangan man sa manugid. Yeah. No, kinala nga, kita gid ang magwa, pastor, na amen for that Yeah, reminder. and that's the point. Nga, we have the reason to do mission. Nga, magkadto kita, magwa kita para sa pagpangita. Well, yes, ang atong time, greater love. Okay. Ano na di, Sir Matt, ang nakita mo? Ang ginhambal pala sa may John 15:13, greater love has no one than this, than to lay down one's life for his friends, meaning sacrifice. Yeah. Ang ginhatag diri sa pastor nga isa ka istorya, nga daw gin-accuse sila nga wala gid sila naga-join sa celebration sa mga Hindus nga Yeah. Okay. Pero later on, tungod nga nakaangkon sila sang friend nga Hindu, gin-invite sila nga mag-join didto sa Thanksgiving ano man dira, nagkadto sila. Kay ginapatihan galing ang pagbisita, pastor, nagadala sang blessing. Ang mga Oo. teachings ang Hindus. Nga kung may bisita sila, blessing na. Sa aton nila, pastor, no, kung ang mga malapit nga tawo sa aton nga kabuhi, may mga special occasion silang naka-invite sa aton, pero ginabalibara naton kay may ara makita nga personal nga agenda. Pero kinahanglan gali naton ini nga hatagan sila sang Yes, time. time. Oo, hatagan naton sila sang time tungod nga para mangin blessing man kita sa ila sini. No kag makita aton ang gugma bala ni Jesus, pastor, kung sino man ang imo friend Adventist man na siya or ano man na siyang iya nga religion or wala man siya sang religion, Yes. kinahanglan nga mangin kaangay kay Jesus nga wala sang limit. Si Jesus Christ gin-cross siya abi ang ang cultural barriers nga and even Jesus go against religious traditions, no, gin-against sila ni Jesus Christ in order nga makabulig lang kag makahil si Jesus Christ sa makasave sang tawo. Yes. Sir, dili bala sa istorya ni bala sa atong seleksyon na nakakuha ako sang pagkatalupangod bala nga basta imbitahon gani kita. As much as possible atong gid i-aksipon. Never say no. Never so. Unless nga hindi gid pwede kay tungod sa circumstansya. But if we have the chance, kay ginimbitar gani ikaw because namian sa iyo. Okay. Kinala niya ang presence mo, pastor mo, kaya ang imo Yeah. nga presence mangin blessing sa iya. Yeah. Okay. Number one, naggasto na sila, nag-prepare sila. Okay. Ang imong presensya naghatag sa ila sang kasidlak, naghatag sila kalipay nga no less than you who attended. Oo na. Sa mga kasal mo na mga imbitaron kami nga maninay, imbitaron kami magtambong, daw wala gid kami sang nagasiling hindi. Even though nga sometimes maglugas sa man biyay sa isa ka bulan may duwa nga magpakasal. Maghatag ka sang gift maglugas to. But ang ministry dira ara. Nga nalipay ni ang mga kalaslon nga ara ang imo. So that's one of the ministries. Yes. Sa amon dito, pastor, sa sinilang mga binulan, tapos last week lang, last ko nga pag-visit dito, gina-invite kami sa Seventh-day Adventist nga mag-funeral service sa Hindi Adventist. Okay. Mga Baptist ni sila, pastor. Then, wala gidamon. Una namon nga pagkanto dito, okay, kaya ara ang mga family lang nga nagapamati sa pastor. Then gin pabalik niya kami next Saturday afternoon, balik naman kami. Tapos ang last kong pagbalik sa Saturday lang, nakibot ko, pastor, may ginhatag sa akon nga sobre. Doon nahuya ko magbaton, pastor, kay namatyan. Galing, nahuya naman ko magbalibad. Kay basi kun daw, Yeah. naman balahaw,
Bago praise the Lord. And that's it. Tapos hambal sang isa sang bata sang napatay nga hambal dia gin-record yung gidang imo nga sermon kay gusto ko nga tan-aw-tan-awon Yes, kay ka namin. naging Amen. blessing kali ang amon nga presensya dito. And that's correct. Bisan Sir Matt, nga bisan hindi ka maghambal. Your presence is enough. Amen. Labi na gid sa mga hurting. Kaya ti, namatyan na sila mo. They need comfort. They need somebody to show them sympathy. They need somebody nga mag-identify sila nga at least hindi lang sila nag-iisa. They are not just alone. So amo na ang punto sa atong leksyon. The Nga, greater love than this. Than a man lay down his life. In other words, nag-sacrifice kita. Gin-sacrifice mo imo nga time. time. Gin-sacrifice mo imo nga kusog, imo nga money, imo tanan-tanan. Agud to lang makakanto ka dito mga bisita. Yeah. Ti, hindi lang labi na ginang namatyan. That's why, pirmi ko gina-emphasize sa mga estudyante, nga kita nga mga pastor, kung kaysa gani, pwede pa kitang hindi magkanto sa kasal, kaya ang kasal ya, by invitation na siya. Pero ang lubong niya, hindi na invitation. That's why as a pastor, kinanglan, number one kita, nga mag-attend sa lubong sang aton, labi na sa mga membro naton sa iglesia. You don't need to be invited because your presence is more than enough. Healing na sa ila. Makita nila nga indeed ang Diyos nagapalangga sila because ara si pastor nga representante sang langit. Yes, mga kauturan, wala na gid kita time na ubos tang aton panahon. Kadamo patani sang amon nga yatag ni Sir Matt. Apang at least naka-picture out na kita, naka-drawing kami sa inyo mga kauturan, sang picture kung paano kita magmisyon sa aton nga mga nagakinahanglan. Sa ligad nga semana, ang aton leksyon, mission to our neighbors. Karon niya, mission to the needy. Kung sino ang gakinahanglan, mga kauturan, hindi kita magulat. Kay nahuya ini ang mga gakinahanglan, nga sila ya amo ang magpanuktok. Kinahanglan kita ya amo ang magwa. And that's the method of Jesus. Ako na lang Panginoon, Sir Matt, sang iyang last word sa sini naton nga discussion. Sa aton nga pagtuon sa subong nga semana pastor, nakita gid nakon diri kung daw ano ka importante kag kung ano kadako ang mabulig sa ginatawag nga friendship. Friendship, maka-establish kita sa relationship. Then sa aton mga kauturan, hindi man kita kabalo magwali, hindi man kita kabalo mag-Bible study, but let us do this mission, let us do friendship evangelism. Amen. Friendship evangelism, Pastor. Amo ni siya by simply reaching people for Jesus by being a friend sa ila. Nga mangin abyan ka sa ila. Tungod nga ang friendship, Pastor, isa ni siya kabunga sang tawag nga godly virtue. Amen. Mga kauturan, ako niliwat i-emphasize sa inyo. Sa ginambal kay na ni Sir Matt, nga ang Ginoo manggaranon, pwede siya ka magic, pwede siya ka ulan sa mga ginakinanglan, labi na sa mga pigado. Pero wala iyan ni ginahimo tungod kay gusto niya nga pinaagi sa aton nga may madawa-dawa, may gamay nga na blessing alin sa Ginoo nga aton man i-share agud to nga mabatyagan nila nga indeed kita mga katawan sa Ginoo. Aton nina panindigan ang aton pagkakatawhan, ang aton pagka mga anak sang aton amay nga yara sa langit. Sa hindi pa si Sir Matt magpangamuyo mga kauturan sa aton closing prayer. Ako nanay, pasalamatan. Ini ang aton nga mga sponsors nga amugid ang nagasuportar sining aton programa. Ang mag-asawa Jet and Susan Caro, ang mga mag-asawa Iboy and Jessica Malabanan, ang mag-asawa Elder Herbert Tamoni and Ma'am Evelyn Tamoni, ang mag-asawa Dr. Norvin and Rosalina Hibieso, Mark and Meryl Mendoza, mga mag-asawa doctors Irwin and Rhoda Harnenico, John Luciano and Goldie Joligi Jr., ang mga magulutod Alex Federo and Ma'am Gina Federo Ilumer, Marlubel Hirota Lorin, ang mag-asawa Ido and Femidon Vandes, kagang akon mga palakisan Marlene Jimmy and Annie Litrino, kabay pa ang Diyos.
magapakamayo sa inyo. Yes, Sir Mother. Dako gid ang amon pagdayaw kag pagpasalamat sa imo o labing mataas nga Dios sa pag-remind sa amon nga kami Ginoo mangin kabahin sa sini nga misyon. Ginoo, buligi kami, himua kami nga mangin badasi Ginoo nga mangin conduit kami sang imo nga grasya. Amen. Ilabi na gid sa mga tawo nga mas labi nga nagakinahanglan. Ginoo, i-bless ang mga kauturan nga nagaupod sa amon pagtuon subong nga adlaw. Kag kabay Ginoo nga ikaw maga-inspire sa ila sa amon tanan Ginoo nga indi kami maghulat Ginoo nga may manuktok kag magpangayo sang bulig kundi kami Ginoo magagwa kag magkapangita sang opportunity agud to nga mga mission kami sa mga nagakinahanglan kag sa mga labing kubos. Kung diin man kami Ginoo nagkulang, kami nagahangyo kag nagapangayo sang patawad kag kabay Ginoo nga ikaw pagid ang magpakamaayo sa amon, magapadasig sa amon samtang kami nagahulat sang imong madali na lang nga pagkari. Salamat sa pag-upod sa amon, salamat sa pagsabat sang amon mga pag-ampo sa gamhanan kag maluluyon nga ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen.